Nagtaas na sa 75 ka mga barangay sa syudad ng Iloilo ang naka-eksperyensya sa water crisis dala sang El Nino phenomenon. Sa interview sa K5 News sa Iloilo kay Engineer Neil Ravena, Head sa General Service Office, ginpahayag sini nga nag-expand sila gikan sa 25 ka mga barangay kay nagdugang pagid 10 pa sa mga kaiping nga barangay nga hatagan sang tubig gikan sa Iloilo City Government bangod sa kakulangan sang tubig sa syudad. Sa una we started with 25, so kung nag-expand kita, medyo ga-worsen ang scenario sa ground. So, siguro may mga 10 barangay ang gidugang nato, no? So, takip sa pulo ka barangay among North Baluarte, Molo, Istimawa, Rizal Estanzuela, General Hugs, Edganson, San Juan, Santo Rosario, Baybay Tanza, Concepcion, Hereos, Gustilo, Lapuz Norte, kag Nabitasan. Nagdangat naman sa kapina 12.6 million pesos ang pondong ginalokar sa Iloilo City Government para sa pagbakal sa tubig ang kinahanglanon sang syudad. Magasugod naman sa Biyernes, Mayo Jets ang pag-distribute sa mga tubig nagikan sa South Balabago Waterworks kag Metro Iloilo Pacific Waters nga nagdaog sa bidding nga magasupply sa tubig sa syudad sa Iloilo. Ginis ka K5, Jenny Kawinan para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.